Sa number 5, 3,000 ka mga big bike bikers ang balik Bacolod para sa Isakan National Convention. Yaring report ni Nico Delfin. Nagadinaguhob ang mga big bikes nga nagtipon sa Capitol Lagoon para sa 28th National Convention sa National Federation of Motorcycle Clubs of the Philippines o kon NFMCP. Pila sa mga riders ang gikan pa sa loop, kasubong na lang ni Bobby Carabuena sang Davao City nga nag-upod siya nga club para makabalik sa Bacolod. Masaya kami kasi nakabalik ulit kami sa Bacolod. Alam namin dito pag nandito kami sa Bacolod, lahat unlimited. Unlimited food, unlimited drinks. Saan kayo galing, sir? Davao City. So far, kamusta ang biyahe, sir? Okay naman. Actually, nag-Philippine loop muna kami bago kami pumunta rito. Ang tuigan niya convention ang liwat niya ginpangunahan sang Thunderbugs Bacolod Motorcycle Club nga muman ang nag-host ang 2013 National Convention. Ginsiling ni NFMCP President Dito Aves nga ang pagpaligon sa motorcycle club sa pungsod kag ang pagpasanyog sang kampanya angot sa safe riding ang tinatuyo sang Riders Convention. Well, on Thunderbugs, number one, because of this convention, we have introduced to them safety riding, number one. At least they know that from small bikes, eventually they will migrate to big bikes. And because of our convention, we emphasize safe riding. And ang one thing good about this convention, we have many friends all around the country. Ang negosyante kag veteran rider nga si Shane Cooper nga katapos sa isa sa mga oldest motorcycle club sa pungsod ang nalipay sa mga kadalagan sang Elite Motorcycle Club nga natukod sa iyamay sang 1964. So, lain naman. Ako yan, ara lang na. Para lang yan sa mga old-timer. But over the years, how does it feel nga? Amo na ni sir, kadako. Nami isang 2001, nag-international. Ako ang ginhimo ni ilang ang lead rider sa ride, Ilogan Negros. Nga Damo, mga foreigner nagkanto, pating UN safety officer nagkanto, di nagmotorman. Frankly, this is hard work. No, it is no easy task to prepare for this. We worked for about 15 months just to prepare for this. But the feeling is you feel excited, happy ka because your delegates are also happy to be here, and at least they can say that they had a good time and this was the best convention that they attended. Kabahin sa mga ginapaabot nga regular attendees sang convention, sanday Senator J.V. Ejercito kag ang kilala nga motovlogger nga si Jet Li. Ang 2-day event ang mayara sang exhibits, Governor's Night kag Fellowship Dinner. Nico Delfin para sa DGCast Negros.